West Virginia. Ang iya kampanya para kilalanon ang Mother's Day nga holiday sa Estados Unidos ang nagsugod 1920s. Ang tuig kung sa diin napatay ang iya iloy na si Ann Jarvis. On 1905 mga kaaksyon. Si Ann Jarvis ang isa ka peace activist. Amo niya ang iya nga iloy. Si Ann Jarvis ang isa ka peace activist nga nagatatap sa mga pilason nga mga soldado sa parehas nga grupo sadtong American Civil War. Kag nahimo ang Mother's Day War Clubs para ipalabot ang public health issues. So siya kag isa pa ka peace activist mga kaaksyon na si Julia Ward ang nagtinguha para mahimo ang Mother's Day nga dedicated sa kalinungan o paghidait sa Estados Unidos. So tuig 1908 mga kaaksyon, ang Kongreso sa Estados Unidos ang ginbasura ang proposal nga himuon ang Mother's Day na official holiday. Dalaman sa joke mga kaaksyon na ginahambal nila nga proklamahon man kuno nila ang Mother-in-Law's Day. Alabanan dira sa mga sa mga bana may ara sang kainit sila nga mother-in-law. Uy, bad na mga kaaksyon. Oy, palanggaon nyo ang inyong mother-in-law. Kaya tiya, may ara sang tanom, di ba? Nga mother-in-laws nga tang, di ba? Nga tanom bala. Nga, snake plant, no? Correct ba if I'm wrong mga kaaksyon? Kaya tiya, kalabanan ko no sa mga mother-in-law mga kaaksyon, may ara sang taliwis nga dila or sakit ko no mga hambal, ano? Siguro, basi hindi sila pabor sa napamana sa ilang bata. Amo na. So, amo na ang joke o isa sa mga joke sa Kongreso sa Estados Unidos sang may ara sang proposal nga ubrahon nga public holiday ining Mother's Day dito sa Pungsod Amerika. Tungod sa pagpangabudlay mga kaaksyon kag pagtinguha ni Jarvis tuig 1911 tanan nga estado sa Amerika ang nag-observe sang holiday. May ara man sa iban nga opisyal nga lugar or ginkilala nila ang Mother's Day bilang local holiday. Kag nauna diri ang West Virginia nga lugar ni Jarvis sadtong 1910. Tuig 1914 mga kaaksyon, ginpirmahan ni Woodrow Wilson ang proklamasyon para magbutang sang Mother's Day nga selebrasyon sa kada ikaduwang Domingo sa bulan sang Mayo sang kada tuig. Ini bilang national holiday para pasidunggan ang mga iloy mga kaaksyon. Naging successful ang pagtukod ni Jarvis ang Mother's Day pero nangakig sa commercialization sang holiday. Tuig 1920s ang Hallmark cards kag iban pa nga mga kompanya ang nagsugod sa pagbaligya sang Mother's Day cards. Kag syempre ang pagbaligya man dira sang bulak, pagbaligya man dira sa mga tsokolate kag iban pa nga mga souvenirs para sa iloy. So ini mga kaaksyon ang ginkaakig ni Anna Jarvis. Kati para sa iya dapat ang holiday hindi pagsudlan sang negosyo. Naaking si Jarvis mga kaaksyon. Kag isa diri sa iya ginakontra ining Hallmark. If you can remember mga kaaksyon, siguro sa mga batang 80s, batang 90s, or even batang 70s, di ba? O siguro, from the time naging create ang greeting card, amo na ini siya ginapadala sa tao nga importante sa ila kabuhi. Pag galing ari mga kaaksyon sa pagwa sa greeting cards, syempre kainit ni Jarvis, ano? Ay, sus na ano ba na yaman?
Pagtukod ko siniya, sentimental kaayo, pero nga ginsudlan, iniya sang negosyo yaman. Tiyan mo ito ginahambal ta kagina mga kaksyon, ano? Nga kung may ara sang manami nga selebrasyon, madamo sa mga tao ang nagaupod, diri man magasulod ang manami nga negosyo. Muna sa... So sa pagwa sang greeting cards mga kaksyon, ginkaakig ni Jarvis dala na sa paghambal nga kung palangga mo ang imo nga iloy nga mabakal ka sang greeting card kag hindi mo masulat ang mensahe mo sa imo nga iloy kay manang iloy mo wala man nagatinamaran sa pag-atipan sa imo. Nan. Kumbaga pa daw, bitter ang peg ni Ana Jarvis that time. May punto man siya, di ba? Nga, abing mabakal ka sang greeting card kay ang imo iloy, wala man nagtinamaran sang ikaw ang ginbunag diri sa kalibutan. Doon ka muna bala. Ikaduha pag ginahambal niya, kaya ginatira yaman ang mga kompanya nga nagaproduce sa mga dorsi, kag nagaproduce ang tsokolate, mga kaksyon. Nga hambal niya, nga amahatag ka sang dulsi o tsokolate sa imo nga iloy, tapos ikaw man lang ang maubos na. Bitter. Bitter mga kaksyon, ang peg ni Ana Jarvis that time. Kasi para sa iya, dapat ang Mother's Day hindi pagsudlan sang negosyo. Ginpatiya ni Jarvis nga ang iban niya kompanya na misinterpret kag na-exploit ang idea sa Mother's Day. Ini siya ang sentimental kag hindi dapat ginansya. Sa ulihi, nagpamahog nga magapasaka sang kaso batok sa mga kompanya nga involved sa commercialization kag nag-organize ang rally sa mga kompanya nga nagsulod sang negosyo sa adlaw sang Mother's Day. Kumbaga pa nag-create, butanta nag-gather siya sa mga tao para mag-rally sa gwadra sang kompanya. Kati hindi gid siya gusto mo nga sudlan sang negosyo ang Mother's Day. Dapat kuno ya sentimental kag hindi ginansyan. Sa ulihi, nagpauli ini sa ila mansyon upod sang iya nga utod nga may problema sa mata. Siguro ini siya nga tiyempo nagataas ini ang iya nga edad. Kag siya man sa ulihi mga kaksyon ang nagmasakit kag hindi na makakita. Tungod sa mga bulong kag iban pa niya nga maintenance, ini siya ang nagka-problema pinansyal mga kaksyon. So para mapadayon ang iya konsultasyon, para mapadayon ang iya nga bulong, mapadayon ang iya nga maintenance mga kaksyon, ini siya ang ginbuligan sang mga kompanya nga iya ginpangkontra nan. Ato ang di ba isa sa mga ginatiraya ang hallmark sa una, no? So, isa man mga kaaksyon sa nagbulig sa iya nga bulong, konsultasyon, ag sa iya nga maintenance, ang kompanya nga hallmark nga nagahimo sang greeting card. Ag syempre, mga kompanya sang dulce, kompanya sang tsokolate, kompanya sang nagabaligya sang bulak. Pero mga kaaksyon, ini siya ang ginbuligan, pero wala nila ginpabalo sa kay Jarvis nga ang kwarta nga ginagamit or ginabakal sa mga bulong niya ang naghalin sa mga kompanya nga iyagin pang kontra. Ay matipag na balaan yung mga kaksyon. Hindi siguro yung pagbatuno niyang bulig, di ba? Siguro mas mahambal pa niya nga, no, I'm not gonna take that. No, I'm not over my dead body. Di ba? Kasi may pride pa, di ba? Pero wala na lagi pabalo mga kaaksyon nga sila ang nagabulig sa kay Ana Jarvis, ha? Kag ini sila mga kaaksyon ang nakabenepisyo sang ideya nga gintukod ni Ana Jarvis ining Mother's Day.
So mga kaaksyon, si Ana Maria Jarvis ang napatay sa ila madulom nga mansyon sa Pennsylvania sa November 24, tuig 1948 sa edad na 84. Siya ang wala sang bata, siya ang wala man sang bana mga kaaksyon. In short, siya ang napatay nga isahanon. So muna mga kaaksyon ang aton nga history subong nga adlaw. May 9, Mother's Day. Ini sa mga kaaksyon ang gintinguan ni Ana Jarvis nga matigayon or matukod ang Mother's Day. Ag ini siya ang ginbutang mga kaaksyon second Sunday sa bulan sang Mayo sang kada tuig. Ag ini na mga kaaksyon ang nagpadayon hasta subong. So kani sa mga kabataan dira hindi ka nagpasaway sa inyo dira nga mga iloy subong adlaw. So nagpasalamat kita sa liwat sa The Today Show and BBC.com sang mga pictures nga aton gingamit diri sa aton nga history kagina sa aton nga slideshow party sa kay Ana Jarvis. So at least nakita nyo mga kaaksyon kung sino ang nagtukod sang Mother's Day sa Estados Unidos nga ginsunod man sang iban nga mga nasyon sa bilog nga kalibutan. Anyway mga kaaksyon, sa aton nga pagbalik man, aton ang pag-istoryahan, May 9, 1974, nahimo ang batas para sa bulang diri sa Pilipinas na sa mga sabungero dira. Na-create na gid man ang batas para sa bulang or cockfighting way back May 9, 1974. Oris ko. Waylo. Anyway, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Good morning mga kaaksyon. Nagabalik kita sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. And this time mga kaaksyon, magatamyaw kita sa aton diri nga mga friends nga nagkomento diri sa aton nga Facebook Live. So agad mga kaaksyon, do not forget to like and share ang aton nga FB Live sa aton nga programa Johnny Tango Rides Again. Okay, so magatamyaw kita this time sa mga nagkomento. Micaela, okay, Gilaran. Good morning, Action Johnny, pwede greet. Happy Mother's Day sa mga taga-barangay Sumag, watching live here from Jeddah. Maraming salamat, Micaela Gilaran. Thank you. Siyempre, good morning. Okay, nag-load pa okay. Sa kay Inday JP. Good morning, watching from Pasay. Kag Happy Mother's Day landa sa tanan nga mga nanay. Thank you, Inday JP. And Rolly Famulaga, Pagapulan. Good morning, Action Radio. Nagari mga suki, isa man sa mga sukit ng mga kaaksyon, Vanessa Mayo. Thank you so much sa pagkomento diri pero dito siya sa may Estados Unidos. Good afternoon and good morning, Action Johnny Tango. Watch gid kuya. Always sa imo. Okay. Thank you, Vanessa Mayo. Isa man sa mga, di ba, Energy Action Radio fans, di ba, or listeners. Okay? So, thank you so much, Vanessa Mayo. Kaya, syempre, ginatamyaw man naton Nena Deras Maniego. Good morning, Action Radio, Johnny Tango. Happy Mother's Day sa mga nanay. Thank you, Nena Deras Maniego. Nagari pariente ko man. Erlinda Salgado. Good morning, Red Salgado. Happy Mother's Day to all nga mga nanay. Salamat. Noel Omania. Maayong aga, Action Johnny. Pag-greet man sa pinalangga namon nga nanay. Hendrita Omania. Happy Mother's Day. Kag sa bilog man nga mga nanay nga nagamonitor sa amon diri. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to all the mothers in the world. And to Kelly Jelly. Hi gang! Again, from Vanessa Mayo. Okay, thank you so much, Van. Kag, Yvonne Busher. Good morning, Action Red. Happy Mother's Day sa mama namon kay Linda
Liego sang Morsha. Done sharing. Thank you so much, Yvonne Busher. Isa man sa mga suki natin mga ka-aksyon. Thank you, Yvonne. Kaya syempre, Noel Pahilanga. Happy Mother's Day sa tanan nga mga nanay. Labi na gid sa super mapinalanggaon kag caring sang akon pamilya. I love you, Mama Cake. Wow. Cake. Pwede ka tamis na mo gina ang pagpalangga nila. Okay? So, Noel Pahilanga. Kag yun, Yvonne Busher. Thank you so much. Alex Montesa. Hindi man rin ma-absent sa programa. Takadaaga, ari man siya present. Isa man sa nagabulig diri sa Action Radio Bacolod Community Pantry. Thank you so much, Alex Montesa. Cheryl Campa, Happy Mother's Day sa akon Iloy. Wilhelmina Bonbon sang Asyenda Manukaw B, Hinigaran, Negros Occidental. Watching you from Queen City of the South. Thank you, Cheryl Campa. Okay, Ariman. Alex Montesa. Mayong aga lang da. Tinga heartbroken ni si Alex Montesa man. Basi kulang lang sa pangapino. Kag J. Samson Iscare. Good morning, Action Red! Good morning sa tanan nga nagamonitor diri sa Action Radio Bacolod. Happy Mother's Day sa tanan. Labi na gid sa akon one and only asawa, Mary Jane Iscare. Happy Mother's Day from J. Samson Iscare. John Iscare. Okay. Kuya Johnny, greet mo kapatid Irma Sally. Rosalie, Happy Mother's Day na galin sa ila nga uto, John. Thank you. Kag Alex Montesa, no, may isa man diri palihog Action Red, greet sa ila ni Ma'am Vanessa Mayo. Okay. Nagreet na sila. Leda Zamora Yamagishi. Madabog gid nga salamat from Alex Montesa. Kag syempre ginatambyo ko man sang Happy Mother's Day ang akon man nga sister dira sa may Dubai, no. So kay soft drink Marisa Villanueva. Happy Mother's Day sa imo And likewise man sa kay Gloria Tupas and Mrs. Gloryville Salgado. Kag kay Lola Esther, Happy Mother's Day. Magabalik kita mga ka-aksyon, dira lang kamo. So, nagabalik na kita sa atong programa Johnny Tango Rides Again. Kaupod sa gihapon, Action Red Salgado. Sa atong dira mga ka-aksyon nga nagasugod sa paghigop sa manamit kag mainit nga kape. Malandra ka pagpamati sa atong programa, ha? Kaya siyempre sa mga tao, dira ka may-aras ang plano sa ilang asawa sa mga adlaw. Nga, sorpresahon ang ilang pinalangga nga asawa. Bugtaw na kabudira. Aba si kabo pang sorpresahon sa kasawa niyo, ha? Anyway, sa mga aga, mga ka-aksyon na para ihatag sa ato na pinakaulihin diri nga balita, syudad sang Bacolod, kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aton makaupod sa mga aga, Aksyon Marlon Hinovea. Good morning, Action Marlon. Action Red, okay. Okay, yes. Action Red, good morning kag unas taran, happy Mother's Day, taran-taran nga mga amay. Sa mga amay? Oh. Abas sa amay. Ay may ara Action Red amay nga nagaserbi man Iloy. Yes, 'di ba? Kumbaga pa daw single dad, single papa, do mo na. Kanamo Action Red lakip na sila sa pagpanamayaw naton sa bunga. Happy Mother's Day. Kadua ini nga kwan. Kadua nga ano gani, kadua nga Domingo sa bulan sang Mayo. Sigurado nga dugay-dugay ang mga
balay kalanaan kag balay Kalingawan, may aragoro nga kabukas subong Kalingawan, no? Oo. Mayara na sila sang pila ka mga promos siguro. Basta sundon ang minimum health standard. Kay ginapahanugutan ng iba nagson na rin ang pila sa mga negosyo mo. Aha. Nang ginabantayan natin tugay-tugay kay kalabanan ng pagbukas sa alas 9 kon alas 10 sang aga. Yes. Ang oras sa Magson Red, las 5, approaching alas 6 na da. Kay na temprano, pag sunred ka saraaw na mo. Jo sarag-sarag gawa ang alas 5:15 kay na pag-roving namon. Siguro resulta ini sa pagtupa masang ulan kahapon, no? Damo sa mga lugar diri sa Negros Occidental kag sunod sa Bacolod ang nag-eksperyensya sa pagtupa sang ulan. Daling kay kada mo malakson rin sa nagdayaw nga amo tong ulan nga manami kay hindi sa tanto ka damol kag hindi ba sa ulan nga pinabayi. Yes. Ulan sa action red kay sakto lang balang bason ang mga nagmalala nga duta bla. Kag subong ang langit naton kalawat lan tabonta laban-laban nga ang tiyempo karon mangin maayo ni siya. Kay makita na ito nagson red ang basi. Dugay-dugay, mga alas 9, bla masingka lang init ni. May nakita kita gaporma ng kainiton sa kwano. Babaw sang kalangitay ng butlak blas ng adlaw. Maglantaw kita tadi sa may nababay nga portion sang aton sa ding langit, no? Nami nilagaw dugay-dugay. Ati, amo ginaman namin ida Action Marlon. Kag syempre ginapatihan man sa mga katigulangan Action Marlon nga ang unang nga ulan sa bulan sang Mayo, amo ni siya ang bindita Pero galikiti kagapon hindi to siyang unang nga ulan because last Sunday afternoon amo tiyang unang nga ulan, May 2 na. Sa Sunday Domingo man to, no? Oh, May 2 tong unang nga ulan, pero amo na ba sa katigulangan, ang unang nga bulan niya sang unang nga ulan sa bulan sang Mayo, ginagamit ni siya kuno nga do bindita pangkakas dira sang ano man dira bing sumpa sa bayo sang nagtaliwan nga tawo ginapaulanan or mga pagkabutang niya da nana. Yes, so red damo gyapon kapati nga makakasuraton sa amo sila, no? So kada tupa sa ulan ti kabigon tada nga blessing sa aton taran. Di naman ang papunggan ng ulan nagson red mo. Pagbuot ina sang mahal nga makaako nga gaan kita sang mabugnaw nga tiyempo. Kung kaysa muna ga kasuprahan man di ina tanan tugaman akson red sang kahitasan. Gambal man sila gani nga kung una kuno nga bulan sang Mayo, paulanan kuno ang pirmi ga ugtas nga asawa. Lanan sang Oo, paulanan kuno kay para madula kuno ang kainit sa tagi pusoon siyang asawa. But ko to kuno epektibo. Depende action red sa kung ano nga sahi sang ulan. Sa bagay. Pwede man na gurak si Marlon nga kuha na lang gura. Gamay lang nga paambi-ambi. Ano? Paulanan sang pagparangga, pagkigugma, hindi lang pagpaulan ni sa inumol. Ay, correct yun na yan. Dapat yung asawa ko niya ginapalangga, ginakagwala, ginaaway na. Halong-halong ang mga kakson-takson red nga nagamaniho labi na sang motor black ay apon sang kagahon, maisa naman nga napatay ga maniho sa motorsiklo, pilason ang yasering nga nag-angkas ho. Sa area sang Bangga Metal, dalan circumferential barangay Alhisunat sa Bacolod. Ting 28 anyos nga si Joy Labares, taga Sitio Caliban, barangay Banog-Banog, Banwa sa Isabela. Nag-angkas akson red Will Villacapa, taga barangay Kabintangan, 24 anyos, sunod sang si Palay ini siya. Investigasyon ni Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla nagapakita nga nagapadulong sa barangay Basilingan. Direksyon sa ning motorsiklong ginasakyan sa duha ka mga biktima sang aksidente nga nabungguan ang gas tank sang truck nga ginamaniho ni Marcel Dalimuos 33 anyos sang barangay Pahanukoy, siyudad sang Bacolod. Ang report ay investigasyon sa pulis di nagainom nga duha ka mga biktima akson red.
Diba siguro Action Marlon na nakuha ni siya na natulugan ang driver kag gulpe amo na yun natabo nga kwan pagbunggo. Posibilidad man akson red do hindi kita malikawan ko isa ka kapiyungan ang nagamaniyo sa salakyan bla kay once ka mapiyungan ka seconds lang Yes. ay na action red ang direksyon sa ruitas ang sibos sa nagamaniyo. Correct, correct. Kita mo na action red ka mga aksidente ka mga napapatudan nga isa sa kinalinan napiyungan. Tahalong kon tuyo gorote pwede na nga ngita ka na sa lugar anay Oh. maparkingan sa lakyan mo kita maniho mo kag makapiyong-piyong kabisan mulo minutos lamang. Correct. Ang driver action red sang sering truck si Dalimuos ti ara sa Costaria ang police station number 7. Intang grabe man nga balita action red ho apat patay. Sa diin na? May apat ka mga nagkalamatay gid. Resulta in action red sang pagtupa sa ulan kag lain nga panahon kahapon. Apat ka karabaw nagkalamatay. Apat ka karabaw ang nagkalamatay. Oo, sa may surad sang bago ini siya, mayara sang user sa FB nga si Carlo De Los. Amo na sa action red ang nag-share sa iya sa Facebook page. Kahapon rin siya. Ang iya sa Facebook page tagasuling sila nga kaluoy man sang karbaw namon ba apat gid ba igo ilat. Uy. Igo sang kilat nakita ko sa red ang laragway picture. Hotline tatlo ka mga dalagko nga karabaw. Andin may isa ka tinday pa. Apply gid no. Masaunahan may pasang karo te pa gurong gina kuan sila ginagamit nila sa saring karabaw ni ang kilat din de ginagson red mo kan. Gani man. Gin mapulong di. Way ta kabalo kon sinong iguon sari. Correct. Kag doon nagdibog ba tong ulok in Action Marlon nga siling ko sa ulan kag init napatay ang karabaw. Pero galing kiti pag kilat niya mag-igo sa iya ati piyo-piyo gid mapatay gina sila ya kay perte sina ya kataas sina sang kurente nga magsulod dira sa lawas ang karabaw. Mga red, ang karabaw isa sang pinaka-alamagon sang kilat nga sapat mo. Tungod sa sungay man siguro, di ba? Tungod sang sungay. Gano'n ganyat. Ang tao, action red, delikado man ako nara sa open space. Yes. Sa puro kalabuhan na barangay Bagong, siyudad sang Bago, ay, namunot ang karabaw. Namunot ang karabaw. Ito duman ko action red, din ang... ang ano? Ang lagon? Hindi. Ang ano? May maestra pala na bangkot sa kuan, may maestra ka na bangkot sa yes, estudyante. Angot sa pambansang hayop. Yes. No? Ang pambansang hayop ng Pilipinas, sa aton di ano ang pungsod doon na sapat sang Pilipinas. Maestra naghatag ideya sa estudyante ni Action Red para nga doon di mabudlayan pala. Sila nga sila makasabat sa inyo anong pabansang hayop ng Pilipinas. Gaanta ka mo ideya para hindi ka mo mabudlayan. Una, itom. Itom. Kag ang ngalan niya nag-umpisa sa letter K. Wow. Si Johnny. Si Johnny maghansap. Ay, sap. Hansap sa kita kay para siya balaan niya mo. Itong kay ang letter sa ngalan ga sa letter K. Sabat ni Johnny, Kuto. Amo sa mistra mo way ni sa kalanglang nga sa estudyante kawgid. Sigaan na pagid ka kuan gaan ka sang ideya pagid para nga makatagsi mo sang dugang para makapagod ka, no? Makit-ana sa saduta. Uy. Iling din siya. Simple lang li. Kita ang tuta ti kulto sa duta Ang may sarapaw ay nasang kalanga-langa. Ari, gaan tabigyan sa ideya. Ari, ganda ka ideya. Baw kung di mo diwa sabat, ikaw nagurong pinakalang-lang, ikaw nagurong pinakalang-lang ang tao sa kalibutan. May sungay. May sungay. Yamal jadi bau, sos ambo malanggalin na, ma'am, sos kasimple glis na. Kabudlayan mo pa ko ba? Itong, umpisa sa letter K ang
Ngalan? Mm. Hintay lang, Mambi. Ang gino. Ngano? Demonyo nga ko to. Ah. Demonyo nga kuto. Gitsa-gitsa kay Johnny Tango. Pero nga mo. Gani masyong. Ang kaksinikskan sa Patrol with Action, tahon aksyon na Marlon Hedubaya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea, sa joke nga ginahatag dali sa atong programa, ha? Terrible mo ito ko papakot, ano? Demonyo nga koto. So again mga ka-action, kung kamudrami sa mga jokes nga i-share diri sa atong programa, kada aga ang nagapabukaw sa inyo kag nagasugod sa inyong adlaw nga Domingo, i-text nyo lang diri sa aton nga bag-o nga text hotline 0963-757-0874 or i-PM nyo diri mga ka-action na Action Radio Bacolod FB page or sa akon man nga personal account Red Salgado kaina pagabasahon naton sa masunod nga Domingo. Again, madamo ka salamat, Action Marlon Hinovea, sa pinakaulihing nga balita diri sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kag syempre, sa joke, thank you so much. Sa mga ka-action, para balikan na subong nga adlaw, kagaina niya, ginstoryahan ta ang history sa Mother's Day. Ini sa pagtinguha para matukod ini ni Ana Jarvis sang Estados Unidos. Pero mga ka-action, ang natabo naman diriya sa Pilipinas, hindi ni siya yung Mother's Day, kundi bulang. May 9, tuig 1974, ang adlaw gani, ginpirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos ang Presidential Decree number 449 sa paghimo sang layisang bulang, sakop man ang layisang paghimo, operasyon kapag dumala sang tanan nga mga bulangan sa bilog nga Pilipinas. Ini ang patok sa mga probinsya, mga ka-aksyon, labi na gid sa adlaw sang Domingo. Tiyan mo na kung adlaw sa Domingo sang una, naganilag siya na kung wala isang permit. Diba? Dapat gid mga ka-aksyon kung kaisa, mag-ara kita sang permit, kay para hindi kita magdinalagan, dira, diba? Di ko baga pa nag-istoryahan dahil nakamo dire ang nagligad to nga si Mana, daog ka to sa Tricac Derby, pero to may permit to yung bulang. Di ka mo dira, testing man sa lugar niyo, gindagsa sa mga tupad balay, nagdinala man sa mga manok, kasi nga naglawig na dira ang bulang-bulang niyo. Sa uli, nakalabot to sa police station, kung may nagabulang dira, ate, pag-abot sa mga pulis, grabe nga dinalagan sa mga tao, no? Sa muna mga ka-aksyon, nga ini siya ang Presidential Decree 449, amo ni siya ang paghimo sang cockfighting law diri sa Pilipinas nga ginpirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos sadtong May 9, tuig 1974. Wala pa makaabot ang mga Kastila sa Pilipinas, mga ka-aksyon. Ang mga katutubo sang una ang nagasabong na iniasuno sa kay Antonio Pigafetta. Sino bala mga ka-aksyon ining si Antonio Pigafetta? Kung kamo bala ang nagabasa sang history? Si Antonio Pigafetta, mga ka-aksyon, isa ini siya ka-Italiano nga writer nga nagsakay sa barko ni Ferdinand Magellan sang nag-abot diri sila or nagkanto sa Pilipinas sadtong 1521. Siya man ini ang nakaistorya kung ano bala ang ginkantuan ni Ferdinand Magellan. Halin dito iya sa Espanya, pakanto diri sa Pacific Ocean, pakanto sa Pilipinas, di ba? So iya inigin pangsulat ang mga lugar nga pinangkantuan ni Ferdinand Magellan. Pero ambi mo lang mga ka-aksyon sang una, ha?
ang pagkanto nila sa Pilipinas, tiging tabok nila Pacific Ocean mo. Si Ferdinand Magellan, ang pinakauna nga Europeo nga nakatabok sa Pacific Ocean. Ti ang abi nila ya, nga matabok nila ang Pacific Ocean sa sulod lamang sa 3 kadlaw. Ti sa una yung mga kaksyon, ini mga barko ya, nagadepende niya sa hangin, di ba? So ginapagwa dan ila ang ila nga daw flag balas babaw, ang tela nila para sila ya ang makapadayon sa ila yang paglakat dira ano. So amo na nagka-problema sila sa ila nga pagtansyar. Hasta sa ulihi nga tanan dira ka mga ilaga or ano man dira ka mga insekto dira ya sa barko nila ang ilang pinangkaon. Kaya wala na sa pagkaon mo. Pinangkaon nila kag madamo sa mga crew ni Magellan ang nagkalamatay tungod sang gutom sa gintabok nila ang Pacific Ocean. So, hasta nga nakalabot sila diri sa Pilipinas. Pero before sila nakalabot sa Pilipinas, mga kaksyon, sila yung naghapit pa sa Marianas, dra sa may Saipan nga area, mga kaksyon. So, amo na, from there, pakadto sa Pilipinas, hasta sa ulihi, nga amo na, nakita nila mga Pilipino diri, mga katutubo o mga natives, nga sila ang nagabulang na. Kumbaga pagali ang mga kaksyon, wala pa kita yung malahian sang mga Kastila. Lain pa ang aton nga relihiyon. Lain pa ya ang aton nga lingwahe. Ang mga katutubo naton sang unay nagabulang na. So, siguro, sa pagpadayon na sang panahon, kita ya ginmixklahan na sang mga Kastila. Nagtaas ng aton mga ilong. Kag siyempre, ang aton nga kolor ya, medyo daw nagtinaw na, magluwas bi sa akon, ano? So, amo na, nga, ang mga Pilipino sang una, nga, nagbulang na, ano? Pinaagi sa pagkuandira sang manok, pagpasampok sang mga manok. So, amo na galing iti doon nag-upgrade na mga kaksyon. Iti, hindi laman sa una mga kaksyon, di ba? Ang ginapaaway, ang mga manok, kundi ginapaaway man kuno sang una, mga kabayo. Pero galing iti, ini yung mga kaksyon, ginubrahan man sang layi, para ini ang ibawal. So, again mga kaaksyon, ini 1521, suno sa kay Antonio Pigafetta, isa ka Italiano nga writer nga nakaupod sa barko ni Magellan, ang nakahambal nga sadto pang unang panahon 1521 or before pa 1521, ang mga natives diri sa Pilipinas ang nagabulang na kag mahilig na nga magsinggit sang waylo, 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 logro, logro, logro. Huwag kita kabalo ko, tuling guwais ang una sang logro, no, di ba? Ice ko. So again, ang Presidential Decree 449 ang naamyendahan sang Republic Act 7160 of 1991. So ini para mahimo ang ang lokal na pamahalaan may ara sang eksklusibo nga gahom para maghatag sang lisensya or permit sa magapatigayon sang sabong sa kada lugar diri sa Pilipinas. So mo na mga kaksyon, ang aton nga isa sa mga history sa mga adlaw magluwas sang Mother's Day. Pahabol ang mga ka-action sa mga nagkomento diri sa atong Facebook Live. Again, do not forget to like and share ang atong diri nga programa Johnny Tango Rides Again. Ginatambyo lang naton sa isa ka maayong aga si Rupert Travelo. Good morning. And likewise, Dante Makilan. Good morning. Eddie Laos. Good morning man. Nag-comment man diri sa atong nga Facebook Live. Action Ride, please lang. Greet sa Happy Mother's Day sa tanan watching from Moises Padilla. Sikong Canete Bethel. Good morning, Action Red. Happy Mother's Day to all the mothers or to all mothers. J.R. Pilayo. Good morning, Red. Monitor ko diri Singkang Airport. Rodita Trinidad Cruzet. Mayong aga dira. Fernie Hispaniola. Nakakadlaw man ta aga pa ba? Wow, grabe Thank you so much. J. Samson Iscare, Action Red, Diog lang greet. Happy Mother's Day sa ako ni Nablos Gracelyn Iscare. Ang yakab, upod sa iya nga bata nga si Duday.
kag Manjo Arnejo, correcto, Arnejo. Action Red Monitor lang kami diri. Greet lang Happy Mother's Day sa kay Mama Julie. So, again mga ka-action, for greetings, comment lang kamo diri. Action Red, I send 100 stars. Wow, grabe. Thank you so much, Ma'am Vanessa Mayo. Dira sa may US. God bless and keep safe always. Ma'am Vanessa Mayo, thank you so much. Isa sa aton nga mga avid listeners kag taga-suporta, taga-bantay sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Thank you so much and God bless always, Ma'am Vanessa Mayo. Rami Mondihan, Action Red, Happy Mother's Day sa kay Nanay Alicia. Monitor lang kami diri, Lapu-Lapu City. Marjon Pilasol, maayong aga lang da, watching si Mirana Antique. Happy Mother's Day sa tanan. Kag Remar Gicano Haliasgo. Good morning, Action Red. Monitor kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Tamyaw ko lang family, Haliasgo, Gicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tapayan family. Martin Aliling, Arigalea, sa kay Eddie Laus, mayong aga, and Melvin Solidarios Apdo. Isaman ka mayong aga sa liwata, dira sa Pabuluyo, sang Barangay Estefania. Happy Mother's Day sa tanan nga mga nanay sa Barangay Estefania, Bacolod City. Well, ari na mga ka-action ang jokes naton sa Dria, Johnny Tango Rides Again. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on. Isa ka adlaw nagkadto sa Johnny kag Inday sa klinik para magpabakuna. Nauna si Inday kay tiya ladies first. Wow, no? Grabe kung magpabakuna, ladies first. Sana all. Miss, ikaw ang mauna bakunahan. Ano? Dapat ang boyfriend ko tani iya nga si Johnny Tango unahon sa bakuna. Hindi pwede, miss, nga si Janet Tanggong mauna sa bakuna. Subong niya sa palisidriya sa clinic, dapat ya ladies first. Sige na, babe. Kaya mo na. Pagkatapos mo, ako manadayon, hindi bala magpakulba bala? Wala gid may nahimo si Inday kay siya ang ginauna pasulod sa klinik. Pero mga 3 ka segundo lang ang makaligad, nabatian dayon ni Johnny si Inday nga nagsagit. Ida! Oh, ano tuman? Pertiguro kasakit magpabakuna nga nagsinggit tuya si Inday man. Kag mag-ulang nakasulod, bakuna dayon? Ay, grabe man niya man. Hindi ako. Hindi ko kaya. Oh, babe, nga nagdalagan ka pagwa sa klinik, ya? Tapos ka na bakuna, ya? Dasig ba? Wala akong mabakunahan, babe. Wala. O, tiga nga nagwa kayo sa klinik, dayon niya, haw? Ang doktor! Siya ang ex ko na nakapabusong. May feelings pa akong iyapon sa iya. Kag wala pa ako makamove on, amo na kon nga wala ako nagdayon sa bakuna. Wala pa tuod ka move on, may. Thank you so much, Christopher, sa imo nga joke, ha? Christopher of Barangay Monte Vista. Thank you. The marketplace. Molly is Isa ka adlaw nag-away sa Dayrugo kag Johnny sa tunga sa ilang nga pag-mountain biking. and Molly
Maayo lang kay ara si Lolo Labron. Uy. Life goes on. Breath. Iti ko paghangkatarugo kay makatilaw kagid karon sa akon. Palapit im lang sa akon, balajani. Kaya pati lawon taban ka sa pinakbit kat sinilas. Hindi ko yung pagpahuga, Johnny. Sa lahi namon niya, wala kami nagatras ya. Mga isugan kami ya, Johnny ya. Tama na na. Ano ginaawayan yung adua aga pa ya? Ha? Johnny nga high blood ka gidya? Paano di mag-high blood yan, lo? Perti ni kadasig sa kay Rogo, ho? Pinasahi gini ang tao. Dasig, amo ginaya ang mountain biking nga, Johnny. Dapat ya sports ka. Butsiligon, kung dasig ang isa sa pagbisikleta, matunod mo yung kaperdihan mo kag mag-practice pagin para mapirde mo siya? Hindi na yalo yung party yalo sa mountain biking yalo yan. Lain na yung imo. Perti ni siya kadasig yaho. Nag-ihi lang kuya. Pagbalik ko, gina-holding hands na niya ang akon nga nobya. Tulo ka ba sila ho? Ang nobya ko. Bye, Johnny. Kay Rugo na kusubong, kay Mantidak siya magpalangga kumpara sa imo. Ay, ho, tuod. Hey. Thank you so much, Lenny, sa imong nga joke. Dira sa may Villeta. Thank you. Barangay Estefania. Isa ka adlaw nagkanto sa Dayrugo, Jimmy Turco kag Johnny sa isa ka klinik para magpabakuna. Bakuna na naman. Para mangin mabakod ang ilang immune system sa anuman nga sakit. Ako galing aga ido ga doktor, ha? Dr. de Labron James. Kag ako ang magbakuna sa ido ga tatlo. Ha? Dok, para pera sa bakuna, dapat tani ya, Dok, ya, alphabetical. Si Jimmy ang mauna, tapos si Johnny, tapos ako, Dok. Unfair niya, Dok, ya. Dapat sa height na, kag una ang nubo. Hindi, Dok, ka. Unfair na ya, Dok. Unfair na ya. Ay, pos ka mo gadua. Mauna kita sa height. Ano? Ha? Sa height kita, Dok, ya? Mauna gi kuya, Dok, ya? Ay, di ba na? Babasi kita sa height, pero ang mauna ang taas. Tapos, mapanubo kita. Ano? Naghihipos na lang ko ni gani, Dok, ya. Tapos, ako pa yung unaon niya sa bakuna, ya. Wala gid may nahimo si Johnny Tango, siya gid ang nauna sa bakuna. Siya ang una nga nagsulod kag ara sa gwa sa Dayrugo kag Jimmy kag gulpi nga nabatian nila ang tingog ni Johnny Tango. Agay! Agay! Ami pagkalma, Johnny. Hindi na ko yan, Dok. Hindi ko, Dok. Magwa ko anay, makuha ko rin sa kahangin. Agay! Agay! Sang makagwa si Johnny Tango sa klinik, nakita ini siya ni Rugo kag Jimmy, kag pinamangkot siya kung nga nagakuriit ini, kag kung nga nagsinggit. Agay! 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 Johnny, sakit ka liya magpabakuna? Wala pa ko'y mabakunahan niya. Wala pa. O, tinga nagwa ka naman niya. Tapos, nga nag-agay-agay kay mo yan, Johnny. Paano di mag-agay-agay? Tulo ka balaw. Napungkuan ko yung 7 ka injeksyon. Ay, oo, no? Thank you so much, Maricel, sa imo nga joke. Dira sa barangay Punta Taytay.
Kadasig mga kaaksyon ng oras, ano? So again, madamo ka salamat sa inyong pagpamati kag pagbantay sa aton nga FB Live, Johnny Tango Rides Again. Ari pahabol ang Kelly Jelly. Sa ila ni Ma'am Vanessa Bayo, Sir Noel Amar, Sir Alex Montesa, madamo ka salamat sa pagpamati. Kag Mileli Ulego, Sir Bia Jonathan, and Sir Samar Aguilon, di ba? Montila. Okay. And Melanie Rihon, happy Mother's Day to all from Kelly Jelly. So mga ka-aksyon, ayan, kung may mga jokes na i-PM nyo lang ha. Action Radio Bacolod FB page or my personal account, Red Salgado. Thank you so much. Saliwat, inisi Action Red Salgado sa itong programa Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!